Nanari-sari nga precautionary measures ginaobra na sa mga banwa gud makalikaw ang mga pumuluyo sa coronavirus disease 2019. Sa banwa sang Leganes, nagpahamtang na sang Sanitation Station sa pila ka mga pampubliko nga lugar. Alkalde ginpanginwalang impormasyon nga may nagpositibo sa COVID-19 sa banwa. Si John Sala nakatutok. Bangod sa pamahog sa coronavirus disease 2019, binasubo nga may local transmission na sa pila ka bahin sang National Capital Region. Pila ka mga LGU sa probinsya sang Iloilo nagpangita na sang pamaagi para makalikaw maglapta pa ang virus. Diri sa banwa sang Leganes, nagpahamtang sang Sanitation Station ng LGU sa mga lugar sa diin madamo nagakadto nga tawo kaangay sang merkado. Magsulod ang tawo, di ba? Mas okay gid nga sila sang alcohol sa ila kamot. Kay para nga kita sa mga virus. Una din may naglagaw nga impormasyon nga may Mag-iloy nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 sa banwa. Buta nga naghatag sang kakugmat sa pumuluyo kaangay sa Iloy nga si Stella. Nakulbaan mo ko siyempre, kay siyempre lapit di sa amon mo. Eskwela kami tanadlaw. Apang sa Facebook post ang Alkalde ginklaro sini nga wala sa nagpositibo sa COVID-19 sa Leganes. Suno sa Department of Health 6 ang Mag-iloy nga taga Leganes ang subong ginakonsiderar na nga SARI cases o kung severe acute respiratory infection kag hindi na patients under investigation sa coronavirus disease 2019. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.